Sa number 5, Bacolod City Mayor Greg Azataya ang nagsilinga panindugan na humalin mabansad to sa lokal nga panguluan sa Bacolod nga ang pondo gikan sa national government para sa Bacolod City General Hospital ang para gid lamang sa infrastruktura sang amo nga ospital. Nagpagwa si Azataya sa pahayag kasunod sang interview sa katapo sa media kay Senator Juan Miguel Zubiri kung saan iyagin silinga ang dugang 100 million pesos nga pondo nga iyagin release gikan sa iyang allocation sa idalom sang institutional amendments ang para mahuman kag matapos na ang ospital. Suma total 500 million pesos na ang na-allocate para sa hospital project suno kay Zubiri. Ginhambalan sang senador ang DPWH nga hindi niya luyag sang isa ka overpriced na building kag ginalauman niya nga mapatuman na ang ribbon cutting sa katapusan sini nga tuig ukon sa first quarter sang 2027. Dugang pa ni Zubiri, ang city government na sa Bacolod kag ang Department of Health ang mag-allocate para sa equipment sang amo nga ospital. Suno kay Mayor Azataya, tigayon siya nakaistorya kay Zubiri isang kagabi kag iyaging klaro nga ang syudad nagaugyon nga dapat ang pondo sa national government gamiton para matapos ang building. Buhaton sa syudad ang share sini. City government upod ang DOH ang maghahatag sang kinahanglanon nga medical equipment suno kay Azataya. Ginapasalamatan niya si Zubiri sa assistance kag ginhatag sini. Si Azataya ay nag-author sang RA 11564 nga nagtukod sa amo nga facility upod kay Senator Zubiri sa tuyo nga mapasiguro nga ang Bacolod noon ang may kaugalingon nga ospital. Initially, ginbutang tanin nila na purchasing of equipment kag ambot kung mga kabinet kung anong naman ginapangita nila kung gusto nila idugang to. Yung pangayon naman sila liwat additional funding for completion. So I told them and I am reaching out to the LGU kay Mayor Greg and the city officials ng Bacolod na kung mahimo mag-partner up na lang ta. Kung mahimo, ako na lang ang building na makumpleto ko ang tiles, tanan, ang fixtures, kang bathroom furnitures, and fixtures, mga tiling. Pero ang mga equipment, ang mga x-ray, kung ano-ano da, ng mga ultrasound, kamo na lang sa syudad, siguro magbakal sila. Because